Kuya Bibo, mayig hapon, kag pareho sa iban. Ako may heart story man nga gusto isaysay sa imo. Actually, Kuya Bibo, kami sa office, regular listener man sa Win Radio adlaw-adlaw. Kag dirigid kami na ganyat, kag nahook sa bag-o mo nga programa. Una sa tanan, maayong hapon sa imo tagpalamati. Tawga ako kay Jane. Kagabi mo, Kuya Bibo, sa tuod lang. Hindi gid ako fan sa mga tao nga nagapadala sang ila sini kasaysayan sa radyo or even posting it online. I find it corny kag kadramahan. In short, And even reading packet books before, waay kuya gana. Para sa ako, do ka awkward kag super corny gidya. Ang point ko is that nga ipanugid mo pagidya kag ipabati sa iba ang imo nga problema. Kung pwede mo man lang nga ikaw lang mismo ang maghatag solusyon sini. Until nga do nagabot man ka isa sa point nga daw kanami man gid ipautwas kag kabugat sa pamatyagan. Kag kun ikaw lang magka-anxiety ka na kag magbalatian to the maximum level tungod sa pagproblema mo pero hindi mo man gali mahatagan sang solusyon nga ikaw lang. Siguro amo ini ang nag-push sa akon nga magsulat sa imo kag isagid ka rason na touch ako sa story kag sa advice mo sa nagligad nga si Mana. Atong letter sender nga hindi sila makabata. Kanami lang sa imo advice, Kuya Bibo. Tagus sa puso everyday ang sulat kag ang mga thoughts mo sa mga problema sang nagapadala sa imo. Well, for me, need ko man siguro umpisahan ang ako na heart story para mahibaluan mo. And later on, I'm gonna hear your advice. In my case, Bibo, umpisahan ko sa mga pamangkutanon. Mga questions nga nagabother sa akon, pabalik-balik. Nga, waay nagapalinong sang akon pensar, kag sang akon pagkatawo. Mga pamangkot nga, tama bala ang nangin desisyon ko? Sakto bala nga nagpakasal ako sa husband ko? Even if may responsibilidad na siya nga dapat atubangon before our marriage sa iban nga babae. Kung wala na lang ako nagpakasal sa iya, malipayon ayhan ako subong. Nga nagpakasala pa siya kung ako man lang gali ang pilion niya kaginapalangga niya. Kagkadamo na lang sa mga nagatublag sa akon nga pensar nga mga pamangkutanon. May mga times man gani nga nakonsensya ako. Bibo, let me tell you sang nagkalatabo sa akon love life before ako nakasal. Bago sadto ako graduate, kag nakasulod sa isa ka government office. Hindi ko na pag-ihambal pa. Kag dito ko nakilala ang akon husband subong. Nagunta siya kay Jonard. 21 years old ako sadto. Kag siya naman 24 na. Kag nauna lang siya sa akon sa opisina. Mga manug isa ka tuig. Jutay lang kami sa opisina. That's why kadasig lang sa akon maka-adjust sa mga upod ko. Sadto nga time, si Jonard Gade ang nag-hands-on sa akon sa pag-train kag pag-orient kag kung ano-ano pa nga mga ulubrahon tungod isa lang kami ka tasks. So tanan niya dapat ko mahibaluan kag dapat ko obrahon. Partners kami.
Sa iya ko natun-an ang tanan-tanan nga obra sa opisina. Kag wala ko gina-expectar nga hindi lang gali ang mga ulobrawon sa opisina ang matun-an ko, kundi matun-an ko man siya gali nga palanggaon. Tungod sa tutok si Jonard sa akon, dasig kami nga nangin close. Upod na kami lunch, tapos halos sabay man kami na mag-out sa work. Tapos matambay-tambay kami sa mall. Bago magpuli sa tagsa-tagsa namon ka mga boarding house. Usually, upod man sa amon sini mga office mates. Naglawig pa man ti almost 2 years ang amon nga pag-updanay sa opisina. Kag mas nangin close pagid kami, lalo na si Jonard. Comfortable katama sa isa kag isa, hasta nga sa sobra namon ka close. Do ako na-develop na kay Jonard Kuya Bibo. Kag siguro, mahambal ko siya man. Nagdugay pa man ti almost 2 years ang amon nga pag-updanay sa trabaho. Kag mas nangin close pagid kami, lalo na si Jonard. Comfortable katama sa isa kag isa. Kag hasta nga sa sobra namon ka close, daw ako na-develop na sa iya. Kag Kuya Bibo, siguro mahambal ko nga siya man sa akon. Hasta nga nag-abot ang time nga may something strange and unusual ako nga nabatyagan. Kuya Bibo, makahuluya man, pero nagaselos ako kung may mga nagadikit sa iya nga mga iban nga girls. Kag nagalalain ako. Halimbawa, absent siya, kag hindi ko siya makita. Hasta nga, mahambal mo siguro at times nga naga-act ako as if I am his girlfriend. Kag amo man siya sa akon. Nagapangakig na siya kung hindi ko dayon makareply sa iya sini nga mga messages, especially sa gabi. Dason, ang mga pameste ko, ang mga pamayo ko. Basta gani nga daw medyo revealing. Kag sexy. Ginasita niya ako nga as if he is a protective boyfriend sa akon. Kag tungod nga mahambal ko may mutual understanding na nga nagapatunga sa amon. Madasig na lang nga nangin kami. Actually, nangaluyag pa man siya. Nagtiyaga man sugat dulong. Kag ang pinako ka nagustuhan, ginlisensya niya ako kay mama kag papa. Nga gusto niya kuno ako pangaluyagan kag maging girlfriend. Masami siya nga nagakadto sa balay para magpangaluyag formal. Ukon ilisensya ako kung may kadtuan kami. Kag tungod dira, grabe ang pagsalig sang pamilya ko, especially may parents sa iya. So amo na to Kuya Bibo, wala naging padugayan pa. Ginhatag ko na sa iya ang akon matamis nga oo. Kaglipay-lipay gid siya that time. You know what, Kuya Bibo? Anniversary namon is Feb 14. Kinsabat ko siya, Valentine's Day, Kuya Bibo. Yes, corny man pamatian, pero it's Valentine's Day. Nag-dinner kami that time. Kagsang ginpamangkot niya ako after namon kaon kung ano ang status namon. Kay ti, madugay-dugay naman kami.
nga naga-date kag mahambal ko nga nagapamasyar siya sa akon. So amo na to, sang namangkot siya kung ano na ang status namon, hambal ko sa iya, okay na. Amo lang nakasimple ang sabat ko, Kuya Bibo. Namangkot siya gani liwat, ano nga okay na? Ikaw mabayad sang kinaon ta? Sabay nagkadlaw siya. It was a joke. Nagsabat ako, langon-lango kagidya. Okay na. Oo na. Kita na. Oo. Ka-OA sang iyang nga reaksyon. Kado feeling ko, masinggitan pa siya ganitani sa nga time. Kag ay ambot, Kuya Bibo, kung makita mo lang siguro ang itsura niya, makakadlaw kagid. Siguro lang na-realize niya na kadamo sang tao sa sulod sa resto. Siyempre, nahuya man siya siguro. Kay ti damo tawo. Pero, mahambal ko, very happy gid siya sang nabatian niya nga kami na. Kag didto na nagsugod ang amon nga relasyon. Sang nangin officially kami na, excited kami nga ginbalita kanday mama kag papa. Una sa parents ko, syempre. Kag nalipay man ang akon sini nga parents. And we're lucky na suportado ang amon nangin desisyon. And I forgot nga i-mention kagina sa sulat ko nga okay man ako katama sa iya nga parents. Kagsanggin pabalo namon ang iya sini nga sister, which is mahambal ko super close naman kami. And same, we got the blessings sang iya nga pamilya. Tama ka baton, kag suportado, kag mahambal namon nga nalipay gid sila sang nahibaluan nga formally kami na ni Jonard. Then, because nagkarelasyon na kami official, nag-decide naman kami, Kuya Bibo, nga isa sa amon ang maghalin sa amon workplace. Siyempre, out of delikadesa. And para man nga wala sang madamo nga issues, nagpaiway siya. Hambal niya, ako na lang ang ma-resign para kapangita sang bag-o nga work. Sa malipot nga istorya, nagpadayon ang amon nga relasyon sa paglakat sa mga tinuig, pero sa iba na nga ulobrahan naman si Jonard. Nakaabot man kami sang almost 6 years nga mag-boyfriend-girlfriend. Hasta nga nag-abot ang pinakadako nga paghangkat sa amon na relasyon. Kuya Bibo, hindi ko lubos maisip nga maabot kami sa amo sini. Ginhatag ko man ang tanan nga kaayo, kag nga ginpili niya pa nga magpakasala. Kuya Bibo, nakapabusong si Jonard. O kuya, waigid ako magpaabot nga makadto na lang sa wala ang amon tinuig nga ginpundar sa amon relasyon. Kag sa plano na kami nga magpakasal, kag didto pa siya nagpakasala. Nga gintugot inisang Ginoo, wala asing tupong sa kasakit, Kuya Bibo. Dumabuang ako sa tunga time. Grabe ang kaugot ko sa iya, kag sobra kasakit sa ginhimo niya sa akon. Sobra nga kasakit.
ang ginhatag niya sa akon, Kuya Bibo. Makadto lang sa wala ang anom katuig namon nga relasyon. Ako, ugot na sa hunahuna ko nga siya ang gusto ko makaupod sa pagpangabuhi. Tubtubuhi ako. Paano na ang kasal? Hindi na matabo pa. Paano ako pagkatapos ang tanan? So hindi ko kaya batunon initanan, Kuya Bibo. Sakit because kami may plano naman kung tani nga magpakasal that time. Sangginprangkan niya ako nga nakapabusong siya. Kag hindi niya hungod, kay ang babae ko no ang nagalagas-lagas sa iya. Kag nagapakita sang motibo. Pero para sa akon, sarado ang pensar ko sa nga time, Kuya Bibo. Maski anuman ang rason, sala, kag dako gid nga sala ang ginhimo niya sa akon. Hindi ko siya mapatawad. Kag hindi ko makaya paminsaron nga kami kasal na kag may bata siya sa iban. Why na ko plano pa nga dayunon ang kasal sa nga time. Tungod para sa akon, para ano pa? Why nasang kami? Para ano pa? Hindi na kami maglinong. Kay man, may sabit siya samtang gakabuhi kami. O kung nagaupod kami kung dayunon kuman ang amon nga pag-asawahay. Kinahanglan niya nga panindugan ang iya responsibilidad sa pinabusong niya kag sa mangin anak niya. Hasta nga gusto ko na magpaiway kag itugyan na lang siya sa babae. Until nahibaluan sa amon nga mga parents. Nag-intra nga amon tag sa kapamilya. Kag supak sa kagustuhan ko. Gusto nila nga dayunon ang kasal. Tungod si Junard gali, nagpakitluoy nga buligan siya sa ginikanan ko kag mangin sa iya pamilya. Nga kumbensihon ako kay kuno disgrasya lang ang natabo. Nga hindi niya kuno hungod nga tuntuhon ako kag ako ang palangga niya. Yes, his parents and my parents settled with the idea na suportahan lang ni Jonard ang bata kag magpakasal kami. Tungod sa pagpakituway man ni Jonard sa pamilya ko. Seryoso si Jonard sa gusto niya matabo, Kuya Bibo. And he assured me nga mangin happy kami despite sang natabo. Sa malipot nga istorya, Kuya Bibo, nagpakasal kami kag wala naman halos naghabol pa ang babae kay wala man nagapabaya si Jonard sa iya responsibilidad sa bata. Kag amo na ang problema ko subong. Although kasal na kami, sa akon man tuod si Jonard. But ang feeling ko, may kaagaw ako kag may mga times nga gina-ask ako sang self ko. Paano kung wala na lang ako nagpakasal sa iya? Tama ba lang nga nagpasugot ako because naluoy ako mamensar sa mangin reaksyon sang bata sa ulihi kung may pensar na siya? Paano manayhan batunon ka mga mangin bata namon ang ila utod sa lain nga nanay? Nagkadamo na lang sa mga worries ko, Bibo. Gamoy ni ang nagabother sa akon subong. Ano ang dapat ko himuon? Kabay pa nga makabulig ka patawhay sa akon pensar and wishing here na babasa mo ang sulat ko the soonest. Kagamoy ni ang akon heart story. Jane of Haro District. Jane sa masami, ang lalaki dapat pakaslan niya ang napabusong niya. For the sake ng baby, regardless palangga niya or hindi. Disgrasya man ang natabo or hindi. O ano pa man nga mga rason sang unwanted pregnancy. Because responsibilidad niya ini, kag dapat tindugan. But do you think, amo ini ang matuod-tuod nga solusyon? Will it make everyone happy? Kung akon opinion ang i-ask mo, we should marry out of love
and not out of responsibility para ma-fulfill ang isa ka commitment. Commitment nga hindi mo man gihapon matindugan, kay man labag sa imo kagustuhan. Hindi ma-deny ang responsibilidad sang inobra ni Jonard. Pero hindi mo siya mabasol nga ibutang ang iya sining kaugalingon sa isa ka sitwasyon nga una pa lang, balaan niya nga hindi niya mapanindugan. Jane always think that this was not your fault. This is Jonard's choice. Wala kaya sala sa natabo. Maski ano pa man ang himuon mo subong, wala ka na mahimo pa para mabago ang kamatuoran na may responsibilidad siya sa anak niya. Acceptance. Acceptance lang ang makapalinong sang heart and mind mo, Jane. Batunas ang halog sa tagipusuon mo. Magpatawad ka. Parte na ina sang kabuhi sang bana mo. Hindi mo na ina mabag-o, kag hindi mo na dapat ipalayo sa iya. He should, in every way possible, live up to his commitment na magpakatatay sa bata niya. And sabahin mo naman, Jane, do not carry the burden of guilt. Hindi ka mangin guilty dapat. Tungod hindi ikaw ang nakasala o na bes. Kag bilang isang kalalaki, nagapati ako nga ang desisyon ni Jonard is base ini sa conviction niya kung ano ang tama kag sala. Kag ini ang tanda Jane, love is a game that we all play. May ara sini nagakapierde, kag may ara man nga nagadaog. Kaangay na lang sang babae nga napabusong ni Jonard, kag kadamo pagid sang kaangay sina. Nga naghambal nga biktima sang unwanted pregnancy and broken promises. And like you, there were many who have won over the odds nga nagaabot sa ila kabuhi. And kaangay sa mga games, rules are broken sometimes to prove a point. And si Jonard, he made himself clear at the expense ng iyang reputasyon somehow. And si Jonard has proven his point. Gusto niya sundon ang ginadikta sang tagipusuon niya. Kag gusto niya ang true happiness. And that when he chooses you. Sanggin pili yaka. And instead of being guilty, dapat be thankful. Ipagpasalamat mo pa initani. And never stop praying for God's healing. Ipangamuyo mo sa iya, Jane, nga i-free ikaw from all the pains and the bondage of the past.